kaamon nga nag-istoryanay kami kag nadiskubrihan ko ang kapitan gali bala sa barangay Panukoy. Why siya gali kakuha sang sweldo niya sa barangay mo? Purti nga kwano, purti nga record ina. Siling ko mag-amo niyang magkapitan siguro nga doon nagbalik sang una bala. Ngayon ang kapitan del barrio ka o kung ikaw naga-opisyal sa barangay nga itong why sweldo bala nga ginantiklod ka pa niya. O ikaw naman kapitan di o ikaw naman leader di. Inang why siguro nagapamugong ka pa mo. Pero subong ang iban gani subong ka pala no, sumo nga magpapili kag nagapain gisang pundong dako ay para magdaog sa eleksyon. Si Kap Bibing ngianoble sang Panukoy. Why nagabaton sweldo gali sa barangay 50 man ba? Pagulog kaya sina kabalo ay purti nga abilidad. Kaga mo na yung dalayawon nga mga opisyales. Pero ari ay, ang problema dira sa Panukoy Baybay Elementary School, hopefully mabuligan ini. Kag after nga nabatian ni Kap, kag may nagpalabot man sa iya, ginbisita mismo sang kapitan, no, sang Panukoy, ang Panukoy Baybay Elementary School, para lantawon mismo, kung ano to ang sitwasyon. Online sa hotline. Joining us over the phone is Kap Bibing Noble sang Barangay Panukoy. Kap, may aga sa imo. Welcome diri sa Action Hotline, sa Action Radio Bacolod, sa Action Art. Good morning, Action Art. Good morning sa pagpalamat sa Action Hotline. Ilabi natin sa Panukoy noon. Aha. Salamat gid no kag kita ko gid balakap ang pagbisita mo to right after sang nakadtuan sang team ang Panukoy Baybay. Tell us na no ang mga ginistoryahan dito Kap kag nano ang mga possible solution nga ginalantaw nimo nga mahimo ta dito. Ang Action Art no sa pagpunto tagid sa 2018 amo gid nga ang unat ang magitagaan aksyon. Tungod kay problema gid nada. Napadala kami sulat sa kay Mr. Lopwe. Kay ang amon para nga daan drainage kasakop sang iya kuno nga property. Di nakayo kami nga kung hindi makaputo kami sa iya pero wala gid kami tagaan pagtamod. Okay. Gani, ang ginimo namon na ngayo bulig sa DP, na ngayo bulig sa city engineer. Gintagaan namon da remedy, pero hindi solusyon inobra tungod kay ang nubo damping sa side ni Mr. Lopez. Nabuwa naman namon na ginhimo at solusyon, ginpatakaan namon ang mga kwarto dito sa likod. Okay. Mga to bala. Ginpasakaan namon. Hindi man gihapon solusyon. Ang ikatatlo namon na ginhimo, natapat ang barangay sang sa first gold pump nga para ipump na lang ang tubig pagwa. Sang primero pa ay ginalaw kami ni Lopwe sang amon na host na mag-abi sa iyang property pakatuto sa Baybay. Sang pag-develop na ng kalaparan na gin-reclaim niya ng iyang area, ginbawaman niya na kami. Magpagwa sang tubig, ako na supong ang resulta. Uy. Ang amon nga ginhimo, nagpadala kami sulat sa kay Mayor Aldi. Okay. Nagpangayo kami bulig kung paano kami mabuligan sa amon na sitwasyon. Kaya salamat man kasi sa naglilidad hindi makita tungod kay init. Subong nakita na kita sitwasyon kaga kadtuan gid dayon ni Councilor Pauci kag ni Dr. Pornan. Okay. Di may Kap? sa akon. Kap?
Yes. Masaylo kami bisa landline kinuga ma-fold ang imong signal. Masaylo ko bisa why ka telepono landline kap? Mobile. Mobile. Sige, masaylo kami sa telepono. Itawagan ta kaliwat teleponong tawag ko kay ga medyo ma-fold siya, no? Dali lang. Balikan ta si Kap Bibing. Tawagin lang siya ta Yadoliog. Kay gusto ta ni Baluon, no? Kay actually hindi lang ni subong nga problema, no? Galing kay bag-o ang principal na baguhan na siguro nga pag-abot ya do may tubig yang nagaulay da. Nagsulat si Kap Bibing sa kay Mayor Albi kag nagbisita na gani nag-inspeksyon na dito si Councilor Pausi kag ang DRRMO head nga si Dr. Ana Maria Laarniponan. Since nga nagbisita kag nag-inspeksyon na sila to, hopefully maistoryahan ni Guro kay kun ang interes sa mga estudyante na ang at stake kag sa mga manunudlo. Meaning, kinanglanon na gidyai nga mag-intervener o kung mag-intradi ang local government unit. No? Kaya hindi man masarangan nga isalig mo lang sa barangay, kapin pagid kon ang tag-iyas ng lote, hindi bala maghatag consideration. Hindi maghatag consideration kag di magpalabay dra. No? Kay tido mo nang nangin problema. Balikan ko si Kap Bibing. Kap, sorry, nagsaylo ko spiak para manginatag. So, anong natabo after sining pagbisita ni Councilor Pausi kag ni Doc Ana Maria Laarniponan, anong mga ekspektaron kag ginapaabot mo, Kap? Bali, suggest sila sa akon kung ano ang dapat nga himuon kag kaluyan. Basi ini mga tagaan na gina-solusyon. Gani, very good. Okay, tuon na ang mga estudyante nga magabalik klase na sa palabuton nga Lunes, July 21, kag mga teachers, tada siling ko, basi ko magtiner ang tubig nga kundi stagnant na, dira magtiner man ang lamok nga mga amo ni mga dalasang dengue virus, basi problema, pabla, kag ihi sang ilaga nga leptospirosis ang epekto, amo na yakap ang madasig nga ginimo nga solusyon nga at least pag-akto mo dira ara gilayon, no? Siguro siling ko gani na baguhan ng principal kino bagong principal na natingala siguro nga may amo na nga problema. Yes, action art bag-o ang principal naton subong. Amo ta ba ni hambal ni Dr. Nan kag ni Councilor Pau. Kasi niya ang imo yakap nga ginobra daw band-aid solusyon lang. Correct. Kasi hindi kami makatandog sang kay pila na ka engineers ang gindala ko da isa lang gid ka site ang ilang nga recommend. Ko iniguro tungod nakita na sang aton nga syudad kung anong sitwasyon dira ini nga chimpo matagaan na gina-solusyon. Very good, no? At least ma-expect kita kag para man sa mga pumuluyo dira no, kag mga estudyante kag teachers nga maproteksyonan man sila. By the way, isingit ko lang niti mas mayo ni Kap kay nakabisita si Councilor Pausi. Ang Panukoy is one of the area nga basta gani may ulan, may mga lugar nga halin pa man sing una before pa sang imo administration perennial problem na masami ang pagbaha. Nagkasugilan nun kamo ni Councilor Pau and CDRRMO head Dr. Pornan, ano mga tikang himo naton sa Panukoy? Yes, action art. Bali ang after dito wala sang to nga bagyo Odette. Yan. Right after dito sang Odette, nagistoryahan ay kami sa mga stakeholders upod sa DPWH at sa city engineers. Bali next year si Congressman Greg nag-allocate na sang 40 million para sa drainage system sang Panukoy. Kaya ito ba lang nag-viral dito sa national? Yan. Kaluyan kag tapos kami sa barangay nagbutang man kami sang flood monitoring system
nga gamonitor sa aton nga mga kasubaan dira sa may Taytay, duwa na dapat Taytay. Oho. So mga May flood monitoring kita dira nga Okay. kung mataas na ang tubig, ma-alarm na mabatian sa mga pumuluyo dira nga area. Time na nila nga mag-evacuate. gani man. Very good. Anyway, nagligad ko lang gani na diskubrihan Kapbibing mo. Siling ko na kibot gig ko bala pagbati kung si Kapbibing gali. Why siyang ginabaton ang sweldo gali. Gina-allocate niya para sa mga scholars sa barangay. For the first time ko kubati ng kapitan sa Ambota, while kubalo, pero bilog Negros, basis bilog Pilipinas. No, ikaw lang kapitan gamo siniguro kap mo? Hindi, at kay ti nang dira man ta naghalin mo, kami na nga gabatsyat man ta, kada ako nagapati gid ko nga isa lang kabata ang makatapos sa isa ka panimalay, may posibilidad gid nga ma-uplift ang ilang pagpangabuhi. Kaya ti amo man na ang amon nga sitwasyon, no? Amo na nga nagpromisa ko nga bisan wala pa kuya sa barangay, ginaubra na nakon, kaya amo na nga akon nga advokasya. Gin-continue ko lang sang pagsulod ko sa barangay. I see. So anyway, damo ko sa magkapitan na suwilanon sila nila tutuon na action art. Si Kapbibing niya mo ning ginasuportahan na monta ni ginaduso sa council mo nga magsulod sa konseho para nga may tingog kami da bala pagidugang kang makabulig sa concern sa mga barangay kay diri siya mahalin sa amon sa barangay, Kap. Akon itugot sang Ginoo action art. Sulugoon lang man ta, no? Worker lang man kita. Kung ano ang pagbuot ng babaw, sino kita abi nga magpangindi. Baw. Anyway, salamat gid sa time karon nga aga Kap kabalog ko sako ka kag may mga kaladtuan pa pero ako pasalamat gid nga atong ginpadangat na concern sa amon at least na aktuhan naman kag mapadasig ang paghatag sa isang solusyon. Halong gid per makeup kag regards dira sa kay Kagawad Peter and the rest sang miyembro sa imo pamilya. Salamat gid Kap kag may aga. Okay, action art, welcome gid kag maayong aga kag salamat man sa tanan. Salamat. Grabe no, malulo maghambal pero sa performance party din ka kita abi na. Ha? Kung may ara gin man guro ba